Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Ka-winner, welcome back on our program. This is Heart Stories. Kag sa una nga bahin sang sulat sang ato sing letter sender from Leganes. Pero bago natin suguran, ka-winner, sa liwat, basi ka mo may mga gusto man ipautwas o gusto man i-share nga mga heart stories kag pangayuan sang advice no sa ato sining nga programa. Pwede nyo gini na isulat, kag ipadala via email, kay medyo high-tech na kita, no? Sa dearheart1079@gmail.com. O hindi gani sa Facebook page naton sa Bibo Guapito, that is my Facebook page, BIBOGUAPITO. I-like kag i-follow nyo na lang gihapon or dayon ka-winner, no? Parang maging friends na kita sa Facebook, no? Kag mapadala nyo man ang inyo sining mga heart stories. And for this afternoon, yari na ang sulat ni Neneng sang Leganes. Kuya Bibo, maayong hapon sa tanan nimong listeners. Ako si Neneng sang Leganes. Gusto ko man ipautwas sa imo programa ang akon nga problema sa subong. Kuya, tama ka, magamo ang amon nga pagsinarayo sang akon nga bana sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Tungod sa pakikialam sang akon nga mga in-laws. Sa akon wala man tani problema. Kay nami manggid kun may giya sa mga malam or malamta sa aton nga pagpangabuhi. Pero sa amon niya, daw na sobrahan na ka pangingialam. Hasta kami na nga mag-asawa, ang naga-ilinaway kag wala naghangpanay perme. Kay ti syempre, ginikanan niya ina, matuod. Pero ang akon lang man, tani Kuya Bibo, nga malugar lang sila, hindi kay tanan sa pangabuhi namon nga mag-asawa, kag sa amon pamilya, daw sila na ya ang magadesisyon. Hindi naman nagakadapat, hindi bala? Ang bana ko naman, permi lang, wala pake. Nga ko no, pabayaan lang, kag hindi na lang pag i-big deal ang ilang mga opinyon. Pero kuya, maski ano ko ka deadma, nagapangitagid sila sa paagi or padihot nga maginaway kami tungod sa pakikialam nila sa masami. Kag nagagwa nga ako pa ang malain permi. Kag dira mapati-pati naman dayon ang akon nga bana. Kag daw ako pa ya permi ang may diferensya. Nga kung isipon, amo na tani iya nga mag-asawa nga desisyon. Kapin pa sa mga bata, sa mga apo nila, daw sila pa ya ang mananay kag daw permi pa nila ginapagwa nga irresponsable ako nga iloy. Nga daw hindi ko maatipanan ang akon nga panimalay, ang akon nga kabataan kag pamilya. Amo na Kuya Bibo, ang akon nga sitwasyon mabugat sa adlaw-adlaw nga tanan. You're listening on Heart Stories and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, this is Heart Stories on 107.9 Win Radio.
Kaabot gyapon si Kuya Bibo kag basahon ta ang kasugpon sa sulat ni Neneng sang Leganes. Kuya Bibo, sa pagpadayon ko, hindi ko man gusto nga magkontra sa ila permi sa akon nga mga in-laws. Pero na-feel mo na nga kuhaan ka na nila sang papel bilang asawa kag nanay sang kabataan mo. Sige, hambalon tabi no nga concern lang sila sa amon, pero para sa ako nagasobra na. Hindi na kami kadesisyon kag kadiskarte sang para sa amon. Wala na kami right nga magdesisyon para sa amon pagpangabuhi. Amo na bala? Nainit ako kay sila ang ginatunaan ka magamunamon nga pagpangabuhi sang bana ko. Tanan na lang nga bagay maski ginagmay nga butang intrahan. Ang bana ko naman, Kuya Bibo, kung magpalapit ako kag makig-istorya sa iya, nga tapnaon sila ni mama niya. Ako pa gani ang isa niya lang kasing alan, nga daw ako pa ang may sala. Sa tuod, Kuya Bibo, kabudlay makig-upod sa amuning nga klase sa mga in-laws. Daw hindi ako kabalo maglugar sa kaugalingon ko, kay daw puro na lang sala ako kag sila ang intsakto. Amo na bala nga feeling kag sobra ka kapoy nga pakibagayan sila. Isa santo ka bes, grabe kalala ang away namon sang bana ko, Kuya Bibo. Kay ginsutsutan ni mama niya nga may lalaki kuno ako. Amo ini ang pinakamalala nga pangguba nila sa akon, Kuya Bibo. Ang bana ko naman nagpati-pati nga daw halos masakit niya na ako. Kay tungod sa akusasyon nga gusto niya paakuon ako. Ngayon tsakto ang nasugid sang iya nga mama sa iya. Sa ulihi, inako iya man lang gali sang iya nga iloy. Nga wala siya sang basihan kag pamatuod. Pero wala niya ginpanumdom nga ano ang madangta namon sang iya nga bata. Tungod sa himo-himo niya nga istorya. Kuya, kabalo ako nga hindi nila ako gusto halin sang una pa lang nga magnobyahanay kami sang anak nila. Pero nga hindi nila mabaton nga amo na ini ang kabuhi nga ginpili sang anak nila. Isa pa, may mga apo na sila sa amon, nga kabatas pa sila nga gubuon kami sang bata nila. Kuya, amo ini ang ginalukdo ko nga problema sa adlaw-adlaw nga tanan. Makapoy? Tuman kakapoy, Kuya Bibo, nga magpaayon, apang ginaagwanta ko para sa akon pamilya, sa mga kabataan ko kag bana. Tungod palangga kugid sila kag hindi ko gusto nga maguba ang pamilya namon kung mag-surrender ako. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton nga Heart Stories sa 107.9 Winner Radio, Iloilo. Kaabot gyapon si Kuya Bibo, ka-winner, kag padayunan ta ang pagbasa sang sulat nga ginpadala sa aton ni Neneng sang Leganes. Sa liwat, ka-winner, basi ka mo man may mga tagsa-tagsa ka mga Heart Stories, pwede nyo gini na i-sulat sa inyo sininyo mga cellphone
sa apat na kabahin-bahin, no? Para mahapos sa akon magbasa kag mahapos man sa inyo. Iplastar nyo nga daan sa apat ka parte-parte ang inyo sining nga mga kasaysayan or ang inyo nga mga heart stories. Tapos, pwede nyo ina-email sa dearheart1079@gmail.com or sa Facebook ni Bibo sa Bibo Guapito. BIBOGUAPITO. Kaistoryahan to na ang inyo sining mga kasaysayan, ang inyo sining mga heart stories. Kag diri na pabalik sa sulat kag sa ikatatlo na nga bahin sa heart story ni Neneng sang Leganes. Kuya Bibo, sa pagpadayon ko pagid sa akon heart story, ang bana ko kuya, wala gid may ginahimo nga tikang nga para maglinong kami. Dapat niya man makita nga kinahanglan niya mag-entra kung kaisa para masolusyonan ang problema ko kag sang iya nga ginikanan. Pero tamad siya kuno sang gamo. Pero nga ginapabayan niya man nga gamuhon nila kami o maggamo ang amon sini nga sitwasyon. Away lang kami permi Kuya Bibo sang akon nga bana. Kag ako man sa gihapon ang mapaiway. Kakapoy Kuya Bibo. Ako, dako gid ang respeto ko sa mga ginikanan. Pero diri sa sitwasyon ko, madulaan ka sang respeto Kuya Bibo. Sila nga dapat magiya sa amon kag magpabakod pagid sang amon nga pag-upod bilang mag-asawa. Pero sila pa ya ang posible nga makaguba sa amon. Nalipat ako kuya nga maghambal kaina sa akon na una nga parte sang akon sulat nga nagalumon lang kami. Dugay na nga nagapangabay ako sa bana ko nga magbukod na kami. Para man sa amon, kag makadili diskarte man kami sang amon nga pangabuhi. Pero dawala iya sa bungog niya. Only child abi ining bana ko kag hay daw hindi paya kahalin sa palda ni nanay niya. Tanan gani nga palangitaon niya kay mama niya pag ginapamangkot nga ako ang asawa niya kag ako ang nagahimos kag nagapreparar sang tanan niya nga mga gamit. Gintry ko gid nga hangpon nga hindi ko siya mabasol. Kaysa lang siya. Kag hindi man tuod pwede nga pabayan niya ang ginikanan niya. Pero hindi niya makita nga wala kami sang kalinungan kuya. Budlay-budlay gid sila ya pakisamahan. Maubusan kagid sang pasensya, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Pabalik din sa ating Heart Stories, kaupod gapon si Kuya Bibo sa Winner Radio. Kag sa kasugpon man sang sulat yaging padala sa aton ni Neneng sang Leganes. Kuya Bibo, daw mahinulsol ka na lang nga amo ini ang ginsudlan mo nga pangabuhi. Pero palangga ko ang bata nila. Isa pa, may kabataan na kami. Amo na nga maski ka supak namon sang akon in-laws. Hindi ko mahimo nga magdesisyon nga bayaan na lang ang akon pamilya. Kabudlay kuya kay daway ako ya kinamatarong sa pamilya nga gintukod namon. Maski sa kabataan na lang daw gapatig agaway pa kami. Daw hindi kuya pwede disiplinahon ang mga bata ko.
Kay sila ginaspoiled nila. Kita mo sa subo makasabat-sabat ang mga bata, kung maakigan mo, maintra sila. Kundi nagasagsag ang batasan sa mga anak ko. Kinahanglan man namon sila disiplinahon, nga amay kag iloy nila. Kag tani mahangpan nila ina, kung sa diin sila malugar kung kaisa. May best pagani nga ako pa ang gusto nila nga palayason sa balay. Kay kuno, hindi man ako nila kinahanglan. Kag kuno, ako man ang nagpilit sang kaugalingon ko sa bata nila. Kuya, hindi lang ako ang may gusto sini. Bata nila kag ako ang nagdesisyon, kag ang nagpalanggaanay. Kag kung may problema sila sa akon, wala man ako kahibalo kung ano. Kay wala man sila may ginahambal sa akon halin sang una. Pero sa ginapakita nila, mabatyagan ko nga hindi nila ako gusto para sa anak nila. Pero wala man ako sang malain nga nahimo sa ila, Kuya Bibo. Kay one time sad to, nakabuhi ni si Papang. Nga kuno, kung wala ako nagdukdok sang kaugalingon ko kay Rodney sa bana ko nga bata nila, wala pa kuno tani ng asawa ang bata nila, kag napilitan nga magpangabuhi. Kay damo pa sila kuno plano, kag handom para sa anak nila. Ti Kuya Bibo, kadugay na atong mga panahon. Kag-ari na kami ho sa realidad nga nagapaninguha kag nagapangabuhi bilang mag-asawa. Ano pa ang kinahanglan namon himuon para mabato nila nga may pangabuhi na bata nila? Wala kami sang ginhinulsulan sang bana ko. Kag kami nagatinguha man nga magmaayo ang amon nga pangabuhi. Dala na sila dira. Pero sila pa ang nagapabugat sini. Hindi nila ina makita nga ang diferensya sa ila, Kuya Bibo. Pero ginapilit ko nga magpaayon kag magpaumod. Kaso kuya, ginaubos gid nila ang akon nga pasensya. Ang bana ko man niya, hindi man kabalo magpatunga. Sa karon kuya, sa tuod lang nagalibog ang ulo ko kung paano maglinong ang amon nga pangabuhi. Kung sila wala nakapoy, ako kapoy-kapoy na kuya. Sang magamo nga sitwasyon sa adlaw-adlaw nga tanan. Ngayon ang tanan nga mga sala mo makita nila. Actually, wala man gani sang sala. Sila lang ang nagapadako kag nagahatag sang diferensya sa masami. Kuya, ako gid man bala ang may diferensya? Tungod sa dalayon nila nga pagkontra sa akon. Kag pagkwestiyon sa akon nga pagkananay kag pagkaasawa. Kung kaisa, hindi ko man malikawan nga manumdum nga basi ako gid man ang may sala. Nga ako ang may kakulangan. Kuya Bibo, ano ay ang maayo ko nga himuon? Simple lang ini nga problema para sa iba. Pero gusto ko gid pangayuan sang kasanagan kag advice sa imo programa. Kag naganyat man ako nga magsulat tungod sa mga istorya nga mabatian ko sa Inyo Heart Story Program. Sa liwat madamo gid nga salamat kung matagaan mo ini sang igtalupangod ang akon nga sulat. Tagpadala, Neneng sang Leganes. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Kawiner, you're on Heart to Stories on 107.9 Win Radio. Kaupod gapon si Kuya Bibo. Balikan ta ang thoughts on the matter, no? Ni Kuya Bibo na ninyo sa problema sa mga in-laws ni Neneng sang Leganes. Damaning kaundan sang iya sininga heart story. Pero dala na dira, no? Ang iya sininga pag-agunto, ang konsumisyon, ang kabugaton sang pagpangabuhi sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Kaupod ang iya sininga bana. Kagang iya sininga mga in-laws. But before that, gina-invite naman kamo, Kawiner, basi kamo may araman nagapabugat sa inyo sining mga balatyagon nga gusto nyo magmalamagan somehow ang inyo sining nga pamatyagan. Kag gusto nyo isalig diri sa aton nga Heart Stories, pwede nyo gini isulat sa inyo sining mga cellphone. Kaya medyo high-tech na kita, no? Kag ipadala via messenger, pwede gid, or via email. Kung sa messenger, isend nyo lang sa Bibo Guapito. That is my Facebook page. BIBOGUAPITO. Or hindi gani sa email sa Heart Story, i-send ina sa dearheart1079@gmail.com. Sa liwat, ginapangabay ta, Kawiner, nga ito sining mga letter sender, nga kung mahimo, pwede nyo na bahin-bahin sa apat, no, ka bahin or parte ang inyo sining mga sulat. Because apat ka segments naton nga ginabalik-balikan, kag ginasugpon-sugpon ang inyo sining mga istorya. So kung pwede nyo na lang mahimo nga sa apat na ka bahin ang inyo sining mga heart stories nga ipadala, mas better, no? Para hapos sa akon mabasa sa kahanginan. Well, anyway, balikan ta nga akong sining nga matugda ang akong niya thoughts on the matter. Neneng, I hope you're listening right now from Leganes. Kawiners, Neneng, amon abala, no? Nga dako ang mangin papel sang in-laws sa kabuhi man naton sang mag-asawa. Makapamaayo o makapamalain sa pag-upod sa mag-asawa, dako gid ang parte sa mga in-laws. Amo na balang hambalanon nga sa pagpangasawa mo kuno or sa pagpamana, dapat pati mga in-laws mo dala sa hakson mo o batunon mo kay pati sila pakibagayan mo. Swerte ka kung maayo ang natapikan mo. Pero paano kung ang nasudlan mo kalbaryo kaangay sa imo neneng nga sitwasyon? Pero may wala lang kamo pag-intindihan ay amo niyang basa ko sa sitwasyon. Mga unsettled issues nga gintake for granted nyo kag naglala. Kumbaga, kung sa una natagaan tani ini sang atensyon, why na naglabot sa amo sini kagamo nga sitwasyon. Nga man hambal ko ina, di ba at first, nasiling mo nga gapamatok gid sila sa imo. Well, para sa akon, dira nagahalin ina eh. Why abi nahatagan sang closure, sang kaklaruhan, sang solusyon? Ano gid ba lang hindi nila nagustuhan sa imo? Why nyo ina na klaro? Dire, sa sitwasyon mo, masinsinang usapan ang kailangan. Kung sa Tagalog pa, istoryahan nyo ini. Pamatian ang naindian sang tagsa-tagsa, kag batunon ng mga kakulangan. Dapat solusyonan, hindi nga pag-awayan. Dapat ibalik ang respeto. Hibaluon ang limitasyon sang tagsa-tagsa para makapanugod liwat sing may maayon na nga pagtamdanay. Do kahapos lang no hambalon, Neng, no? Pero kinahanglan ini sang lubos nga paghangop kag willingness, no? Nga makipag-settle. Tanan kamo dapat willing sini. Isa diri kadako nga mangin parte sang solusyon ang bana mo, Neneng, sa pag-solve sini tanan. Kay siya lang ang makamediate sa inyo. Kay siya ang natuon sa tunga eh. Story agad ang number 1 here, no? For you to have reconciliation.
istorya gid ang una dire. Kag para magka peace of mind kamo tanan, magkapatawaran. Okay man kaysa tuod nga makapangabuhi kamo nga kamo lang. Mas better ginaya as option. Pero sa case nyo, kung hindi gid niya mabatas nga bayaan ang iya nga ginikanan sang bana mo, kay ti solo anak siya. Then dapat ipahangop niya man sa iya parents nga respetuhon kanila bilang asawa niya. Kag ikaw man on your end, ihatag ang nagakaangay nga respeto man sa iya nga ginikanan. Issues news ang una, amo na ang ginaugatan sini. Kag istoryahan ini nga para masirado na para sa ikalinong nyo mantanan. Una nga ipahangop ini sa bana mo. Istoryaha siya personal, no? Kamo nga duha nga mag-asawa. Ipautwas ang kabugat sang sitwasyon nga nabatyag mo. Imposible nga hindi niya ikaw maintindihan. Kag kabay nga magpatunga siya bago pa maglala ang tanan. Tungod ang toxic nga sitwasyon nyo sang imong nga in-laws o ang kasalimuot nga sitwasyon ninyo, mahimo gid niya magresulta sa mas magamo pagid, mas komplikado pagid nga konsekwensya. You know what I mean naman siguro, neneng. Hindi na paghulata nga magdangat pa kamo dira. So pamangkuton mo ako, when is the right time? For me, ASAP, as soon as possible. Sa mas maaga, mas maayo. Para maglinong na kamo. Kag kapangabuhi sang matawhay. Well, sa liwat, neneng, madamo nga salamat sa imo sini nga pagsalig sa Heart Stories. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.